Anyo sing 2001 hasta 2004, si Mayor Remedios Palangka Bantug nag-alagad bilang una nga babayi nga ginpili nga mayor sang Victorias sa edad nga 82. Sa sulod sang iya malipot nga 3 ka tuig nga pagdumala, ginpadayon ni Mayor Bantug ang mga prioridad nga programa sang nagligad nga administrasyon kag natigayon man ang iban nga mga mayor nga proyekto. Ginpalapad niya ang coverage sang PhilHealth benefit para sa barangay development workers nga may 1 million nga pondo kag nagpadayon sa pagbulig sa Kaayong Lawas Foundation kag sa Damas de la Caridad Home for the Aged. Ginpadayon niya ang mga proyekto nga infrastruktura sang syudad katulad sang City Coliseum kag lain-lain nga prioridad nga dalan, proyekto sang drainage kag flood control, pagtukod kag pagkaayo sang lain-lain nga mga opisina sang syudad, mga istruktura nga pang-ekonomiya, mga barangay kag mga pasilidad sang publiko, pati na ang proyekto sa turismo kag pagpatahom sang plaza kag syudad, kag pagtukod sang iban nga mga eskwelahan, classrooms kag iban nga mga istruktura sa eskwela. Isa pa sa iya mga programa amo ang pagdala sang Ballet Philippines kag iban nga presentasyon halin sa Cultural Center of the Philippines diri sa syudad. Pareho sang nagliligad nga administrasyon, napadayon niya ang malinong nga pagdumala sang pinansya sang syudad. Si Mayor Bantug, apo ni Don Alejandro Acuña Yapiña, ang negosyante nga incheck nga nagdonar sang isa ka bahin sang duta sang tuig 1906 kag great-grandmother man siya ni Mayor Javier Miguel L. Benitez sang Victorias karon. Siya nalubong dito sa Bacolod Memorial Park.